Association of Barangay Captain Presidents ginsapol tuhoy sa COVID-19 vaccine pre-registration. Ginpatawag sang lokal nga panguluhan sang syudad ang mga Association of Barangay Captain Presidents na tuhoy sa kampanya batok COVID-19. Ginistoryahan amo ang ginpatigayon nga COVID-19 vaccine pre-registration. Luyag ni Mayor Jerry Treñas, pabaskugon ang kampanya agud mas maengganyo ang mga pumuluyo nga magparehistro para sa bakuna. Sa pinakauli nga record sang syudad, may kapin 80,000 pa lang ang nakaparehistro, mas manubo sa 320,000 nga target sang syudad. Sa Sinapol, ginkasugta ng pagpahamtang sang satellite registration. Ini separado pa sa pre-registration nga ginapatigayon sa mga barangay hall sang tagsa ka barangay. Ang satellite registration magaumpisa sa masunod nga semana. Makakandak kita sa registration per district, no. Unahon naton ang tatlo ka distrito, that is Haro, Molo and City proper, no. Mabutang kita sa satellite operation center sa kada district. Ginpahayag pa ni Executive Assistant for Information Technology Francis Cruz, importante ang pagparehistro agud mangin mahapos ang contact tracing kag paglista sa mga pumuluyo nga luyag magpabakuna. Iya man ginathag nga sa masunod nga inadlaw strikto na nga iga-implementar sang QR code antes makasulod sa pila ka mga establishmento sa syudad sang Iloilo. This is a layer of protection, no, for yourself and for your family. Hindi tagin gusto matabo diri sa Iloilo. Ang kakatabo subong sa Manila, no. Daw kasubo man nga muna kakatabo sa ila. Pero while early nga malikawan ta, maobra kita mga paagi, kag amo ni mga paagi nga maobra naton. Each one will have to do our share in order for us to be safe, no? In order for our city to be safe and our families to be safe. So pre-register gid kamo sa inyo mga barangay, kag next week hopefully ara naman sa aton mga districts. Nagapila man siya sa publiko nga magkooperar kag sundon ang mga protocol agud maproteheran ang kaugalingon kag isig katawo. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Panibago nga inbound travel protocol kag dugang nga health intervention measures ang ipatuman sa Iloilo City. Makaalarmang pagkabig sang Iloilo City sa COVID-19 cases sa pungsod Subong. Kada adlaw, wala nagadubo sa 8,000 ang new cases kag kadam-an naghalin sa NCR+. Diri sa Iloilo City, nagsaka sang 66.67% ang average daily rate sang confirmed COVID-19 cases sang bulan sang Marso. Gani sa tion malift na ang isa ka semana nga temporary travel suspension sang biyahe halin sa NCR+, Cebu kag Davao padulong sa Iloilo City. Magapatuman sang bago nga mga protocol ang lokal nga panguluhan. Pinaagi sa Executive Order 033, himuon nga mandatory ang RT-PCR testing para sa tanan nga inbound travelers padulong sa Iloilo City. Ang testing pagahimuon sa Iloilo Airport para sa mga air traveler kag Jubilee Hall para sa sea traveler. Dapat sundon sang tanan ang istrikto nga quarantine protocol tubtob nga magwa na ang negative result. Antes ang pag-abot sa Iloilo City, kinahanglan magkuha sang Travel Coordination Permit pinaagi sa pagpasa sang requirements sa SPAS Travel Management System. Hindi sakop sang Travel Coordination Permit requirement ang mga nagabiyahe halin sa mga lugar sakop sang Western Visayas. Ang requirement para sa mga residente sang Iloilo City nga magatiner amo ang Certificate of Residency sa ila barangay, samtang kopya sang hotel accommodation booking naman para sa non-resident. Hindi na mangin requirement ang 72-hour negative RT-PCR test antes sang travel date. Magluwas na lang sa mga authorized persons outside residence nga magatinir sa syudad sang hindi magsobra sa 24 oras. Sa pag-login sa SPAS Travel Management System, i-upload ang soft o scanned copy sang pre-travel requirement. Sa tion ma-verify na paghahatagan ini sang QR code sa diin nakabutang ang approval sa pagbiyahe padulong sa Iloilo City. Ang QR code amo ang ipakita pag-abot sa mga port of entry sang Iloilo City. Ang bago nga inbound travel protocol ang magasugod alas 12 sang kaagahon, Abril 11. Magluwas sa inbound travel protocol pagahugtan man ang mga health intervention measures. Tanan nga pribado kag government establishments ang ginahinyo nga magpatuman sang 30% capacity workforce. Ang tanan nga mass kag non-essential gathering ang ginadumilian sugod subong nga adlaw. Ang mga haya kag lubong dapat limitahan lang sa immediate family member nga hindi magsobra sa 10 ka individual.
Para sa kasal kag bunyag, ginapahanugutan ng pagtambong sang 15 ka mga individual apang dapat immediate family member gid lamang. Para sa mga religious gatherings, ipatuman ng 30% capacity. Wala ginapahanugutan ang mga religious activities sa gwa sang simbahan. Ginahinyo man ang mga religious congregation nga magbutang sa mga persona nga magaserbe compliance officers agod magpahanumdum sa mga pumuluyo tuhoy sa mga health protocol sa ila pagsulod sa mga simbahan o kon place of worship. Para sa dugang nga mga impormasyon tuhoy sa bago nga inbound travel protocol kag health intervention measures, sarang makitan ang Executive Order 033 sa Jerry Triñas official Facebook page, Iloilo City Government kag Iloilo City COVID-19 Emergency Operations Center. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. On-the-spot portrait sketching, agaw atensyon sa Plaza Sang Molo. Mga nagalagaw nga pumuluyo sa distrito sang Molo ang natiempohan sang isa ka Ilonggo artist nga himuan sang pinasahi nga artwork. Ini ang pinaagi sa portrait sketching. Espesyal bangod magluwas nga personalized na, on the spot pa ang pag-sketch. Siya si Christopher Brasileño, visual artist kag art teacher. Actually, nag-teach ko drawing kag all kinds of visual arts sa college. And most of the time, ginaobra ko na diri sa studio. So, studio drawing or painting requires a lot of time. And namin na siya kati may studio ka, you can spend a lot of time sa isa ka portrait. Pero, ang on-the-spot sketching is a different story naman kiti you are only given a very limited time. Like for example, 15 minutes. So, paano mo na siya maubrang drawing in 15 minutes? So it requires a different skill set man. And gusto ko man i-challenge ang self ko. What if sa Sagwa, sa may plaza. So this is something nga wala ko pa na-try. Kaya gusto ko man i-challenge ang self ko. Sa sulod sang napulo tubtub 15 minutos, iya matapos ang portrait. Gamit ang sketchboard kag lapis, sarang siya makahimo sang 6 ka mga portraits sa sulod sang tunga sa adlaw. Ang iya inspirasyon, mga tao sa komunidad. Ako ang inspiration sa mga obra ko is mostly, as you can see, puro mga people. And ang akon nga gusto nga mapahiwatig sa art ko is ang aton nga local identity. So what is it? Di ba lang ang maghambal kita nga Ilonggo? Ilonggo in art, Ilonggo as an identity. So paano ko na siya mapa-express? So one of the ways nga na-express ko siya is through portraits. Nag-paint ako, nag-draw ako sa mga Ilonggo people. Nga makita ko sa streets or actually diri mga family members ko who are also Ilonggo man. And ang ako na gusto ma-explore is kung paano ma-explore ang identity naton through paintings and drawings. Isa sa nangin subjects ng iya obra maestra amo si Arpol John Castro. Sir Christopher, thank you so much sa pag-sketch mo sa akon. Kag ako nagpilian mo sa isa pa sketch mo na pag-share ni Mayor Jerry. Salamat din Sir Christopher sa tanan mo nga ginobra nga pag-sketch. Bilang sa imo ang nagpasalamat kami nga kami ay na-picture sa kaging din ako pakikaw. Spread love lang Sir Christopher kag continue lang pag-sketch sa ibang mga tao. Salamat din. Libre lang ang pag-sketch sini. Apang ang iban nga mga pumuluyo, naghatag sang gamay lang nga kwarta bilang pakonsuelo kag pagpasalamat. Ginpahayag pa sini, wala siya naglaom nga mangin agaw atensyon ng iyang mga sketch. Mensahe niya para sa mga kapareho nga local artist, padayunon lang ang passion sa pagdrawing o kon painting. Bangod ini ang makahatag man inspirasyon sa iban. May message ko sa Ilonggo community at papasalamat din ko kay actually nagkadto lang ko to, wala gid ko nag-expect nga magmapungko lang ko de, but wala nagdugay after mga 2 minutes lang may nagpalapit na mga kabataan naman niya pwede na sir, so gusto niyo magpa-drawing. So nagpungko sila and then ara na ko to, wala na ako nag-ontat for more than 1 hour sige drawing ko. Kag nakita ko nga interesado sila. Kag nanamian sila, appreciate nila. Kag masadya lang kay ka positive sa interaction naman. Nagpasalamat man ini sa alkalde, bangod sang suporta nga ginahatag sa mga local artist. Ang akong personal message kay Mayor Jerry Triñas, thank you, good Mayor. As an artist,
ma-feel ko gid ang support ninyo sa local art community. Kita ko kung paano kamo nag-reach out sa mga artists through exhibitions, through other mga projects, and iban pa gid nga mga nilikoton nga nagahatag sang opportunities for artists nga maka-exhibit, maka-share sang ilang nabalaan, kag mapakita man ang ilang talento. So for that, dako gid nga bulig na batyagan ko gid ever since ara ka sa leadership sa aton syudad. Suportado sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo ang kapareho ni Brasileño. Luyag ni Mayor Jerry Treñas, mangin art hub ang Iloilo City. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.